Nagmando ang International Criminal Court sang panibag-o nga medical examination kay Anay President Rodrigo Duterte agud mahibaluan kung kaya pa sini nga mag-atubang sa trial sining may kaangtanan sa kaso nga crimes against humanity. Sa ginhiwat nga una nga status conference kahapon nga adlaw Mayo 27, nagpahayag si Joanna Corner sang ICC Trial Chamber 3 nga liwat nga usisaon ang kondisyon ni Duterte matapos nag-file sang mosyon ang kampo sini. Sunod sa depensa ang una nga medical assessment para lamang sa confirmation of charges proceedings kag hindi para sa mismo nga trial. Nagpahayag si Corner nga posible nga gilayon nga magpagwa sang mando ang korte para sa panibag-o nga medical examination agud makakuha sang updated nga report na hanungod sa kondisyon sang ikaayong lawas sang Anay Presidente. Suno kay Corner, importante nga mahibaluan Anay ang matuod nga kondisyon ni Duterte ilabi na sa iya ikaayong lawas. To the fitness of the accused, Mr. Haynes. As you rightly pointed out, and you filed a motion to that effect, the finding of fitness related to the confirmation proceedings, and the Chamber is obliged to make a separate finding on that issue. And you very sensibly propose that the three gentlemen who examined him for the purposes of the confirmation proceedings should be re-instructed to re-examine him. And we propose to make that order hopefully either today or tomorrow. You also ask that they be made available for questioning. I think we will, the first thing to say, it makes sense because these three experts examined him for the purposes of the confirmation proceedings. Therefore, they don't have to go back over all the background that was taken on the last occasion. As regards having them brought for any questioning by the parties, I rather think we'll wait and see what the reports say before we make such a decision.